Company sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon! Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, petsa 3 na bulan sang Mayo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga aga. Ining mga isyu kag balita idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sa mga kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal man sa ubosipon kag hilana tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kag ginadulong man sa aton sang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sang inyo dugo kagatay. May mga aktibo siya nga panakot, phytochemical, antioxidant, pangunta sa pamalatian. Sa karon nga kadelikado nga panahon, kinahanglan naton nga proteksyonan ng aton lawas, pabakuron ang immune system, pabakuron ang mga organ. Dire masulod ang paggamit naton sang DTX 500. Gamito naton ini adlaw-adlaw nga tanan. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Nagapanimaho ang eleksyon. So kalabanan sa aton mga kauturan Pinoy nagakabalaka. Nya madayon ayhan ang eleksyon sa tuig 2022. Bangod ginihimplo nila, nya lang tawang India bala, nagapangatubang sa diha kadamo nga biktima sang COVID-19 kag mga nagkalamatay kalabanan ginatudlo nga kabangdanan ang nagapadayon nga eleksyon sa among pungsod. Ti sabat kahapon sang spokesman sang COMELEC James Jimenez silingya may ara na lang isa ka tuig kag 8 ka adlaw ang nabilin antes ang national kag lokal nga eleksyon. Siling ni Jimenez wala sang makapauntat sang eleksyon. Wala sang cancellation. Hindi mauntat ang eleksyon bangod lang sang katahap kag kahadlok. Magapadayon ini ang eleksyon samtang nagahilapit na ang isa ka tuig kag 8 ka adlaw perti lang inakadali daw ginaalas nga daan ang numero sa kalendaryo. Ang mga politiko subong tiga amat-amat na makita na sa mga barangay ara na amat-amat na nagasabwag sang ila sini kwarta agod ibaylo sa buto sang mga pumuluyo. Kadamo sang mga pamangkot sini nila kay Jimenez niya ti ang mga politiko ya nga posible makakomiter sang electioneering nga magalibot sila pag libot-libot kulo kamusta plastar sang plataporma de gobyerno siling sa kumilekti wala ta mahimo sina kay hindi pa man sila kag wala pa opisyal nga kandidato kay ang campaign period wala pa nagsugod. So, wala sang paglapas. Subong ginakalitan gid sa mga politiko, ti wala ka sang salabton mo. Ti siling sang COMELEC nya ginapahibalo lang namon nga 151 na lang kadlaw antes mangin katapusan sang voters registration. Perting yang eleksyon, no? Basta eleksyon gani, ang tawag ka kamagid. Perte mo. Daw ginakulbaan sila. Nya ba si di madayon? Siling ni Jimenez, dayon na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Natuon sa bulag kag bungol. Kung si Senador Ping Lacson pa ang pungsod China. Wala sila kabati, mga protesta diplomasiyam. Wala sapak sa pungsod China. Sige ya. May paandam pa, nyanugan nyo kami kuting-kuting di. Hindi ka mo hagad asang isyo sa mga statement na base balakon amo ang mangin kabangdanan sang pagbugra sang kaangtanan sang pungsod Pilipinas kag pungsod sang China. Amakin mo yan? Ina nga paandam ka delikado. Natuon sa bungol kabulag, ula gapamati ang pungsod China. Ano man lang yung Pilipinas, ang pananaw sang China man? Pananaw sang China, ya subay ka lang, nugay kada sang ulo ibwal, kag nugay kada sang pulo pangayo, ayuda kag bulig sa iban nga kapungsuran labi nikid sa Estados Unidos. Abi nyo, afraid kami, puwerte no? Amo nang siling sa mga malam, wala pa kita magkalataw, pagbugtaw ta, ang aton mga ginikanan kag kaluluhan nagasilinggid. In the long run, China will win. Daw matuod gid ang ila sini panagupnop long ago. Amo na ang pananawan sa mga malam na tabo gid subong porte na ka poderoso, porte ng pwersa sang pungsod China. Mangbuli siya, yan nung labot namon ko mamirsak muda. Hindi kami magalin kay amon Tibisan ng bilog nga kalibutan, naghambal na sa isa ka ruling nagasiling nga ina nga lugar, iya ina sang pungsod Pilipinas. Tilain gid ang sitwasyon subong, wala ga pamati ang pungsod China. Nya bahala kabuda, hindi kami diri iya magalin. Ti wala kita mahimo. Si Presidente Rodrigo Duterte, no way nga maghagad kita pamirsa, no way nga magdeklarar sang gira kay wala kita mahimo. Nya hindi ko man niya pag itaya ng kabuhi sa akong mga soldado sa away nga wala kita padaog. Hindi tayo mga away Hindi tayo magdeklarar gira. Diplomasiya gani ayo lang amo na iatag na lang. Inegosyaron ta lang. Kung ako pa ya ang abing pasugtan sini, abi niya ang amon tungaon ta pwede aklain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalaga. Ang kagahon bala, ang pagkumpirmar sining isa ka public official nga ginigo sang COVID, hindi ko ina mapalayag kay ginarespeto ko ang pamilya. Mintas tanto nga hindi gusto sa pamilya nga ipalayag, wala kita mahimo, respetuhon ka kung ano ang ginapangabay sang pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58, ang City Ordinance number 687 nga ginpapanaog ni Mayor Bing Leonardia, maayo man ini, kay patigayunon karong nga adlaw, Lunes, Petsa 3, ang selebrasyon sang World Press Freedom Day sa siyudad sa Bacolod. Sa statement kahapon ni Mayor Bing Leonardia, ginpasidunggan ang media kag ginkilala bilang Fourth Estate. Suno kay Mayor Leonardia, wala sang matuod nga demokrasya kung wala sang kahilwayan sa pagwaragwag ang katapo sang media. Correct. Kinanglan hindi pagpunggan. Ang media amo ni nagapahibalo sang tanan nga balita sa bilog nga kalibutan. Amo man ni siyang gapahibalo kung may kalamalamahan nga magluntad kag may mga anomalya sa mga opisyal sang gobyerno. Kay kung wala ang media, urat kita hinalungong kung anong ginahimo sa inyong mga opisyal halin nasyonal pakadto lokal.
Kahit kung silence kita tanan, kung magpinagusto kuot sa kabansang gobyerno, sinong manugid sa tao? Kung wala ang katapos sang media, importante ang papel sa katapos sang media. Ang ining pag-organisa, din patigayon ini sa Bacolod City Public Information nga Opisina, Negros Press Club, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Negros Occidental Chapter, kag Philippine Information Agency Negros Occidental Information Center. Sing mga katapos ng media mabuhay kamo. Di kinahanglan ang aton hanay pabakuron taman kay kung kaysa kung hindi ka maayo matapakan mo galing tikod sang may mga kulokwarta kag daw may ara impluwensyado nga tao duwa ka bagay lang ang imo na maabtan kung hindi liso lang ka iakusar ka libel amo na iya ang premyo sa katapos sang media. Pero sa nasiling ko na halungan taman ang aton hanay kag hindi man kita magkadlok sa pagpahibalo sa nagakatabo sa bilog nga Pilipinas. Kung bilog nga kalibutan mahimo pa lang kag mga lokal labi na gyud sa aton mga opisyal kung ano ang ila kapalpakan, kung anong ila kayuhan nga ginhimo, dapat hindi pag-ilipod sa pumuluyo. Amo ning kaimportante sang media sa bilog nga kalibutan. Kay kung wala ang media, tapos na. Ga pinagusto lang kuot, luwas sa mayo, igo ta ka muklat, ang kabansang gobyerno, urat unod na, tanga ng unod. Wala siyang gabantay mo. Pero kung may gabantay, kundi medyo tagdaman jutay, bisan may gabantay gani, sige gyapon kuot, bisan may gabantay, gapinulumba gyapon, ano nagidayan kung wala siyang media nga nagabantay? Ay, ano ayhan na matabo sa bilog nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Time, last city size, ang mga balita kag isyo. Kindulong sa aton sang D3. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, ay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,